Nagbalik ang katinaw sa akon pagpangihi. Nag-detoxify gali ang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, isang magsulay pa ko sang ulan. Gigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:33. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador!
panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador, programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr., ang inyong El Castigador. El Castigador. Maayong hapon, Iloilo. Magandang hapon, Pilipinas. Good afternoon, world. Welcome na sa pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Lunes kitang adlaw, pitsa 24 sa bulan sa Pebrero, tuig 2025. Tagyapon maabyan sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Zurita Jr., ini ang inyo alagad sa sininga palatuntunan sa buong hapon. Main ko po ninyo, K5 Sunny Sarabia Punay. Tubtob kita alasay sa bunga kasisidmon maabyan sa pagdulong sa inyo sang labing talulopang doon nga mga balita kag mga impormasyon. Kag subuman sa mga reports sa aton mga K5 reporters nga natipon, humalin kayo na sa aga tubtob sininga mga tinion. Kag siyempre nga aton man sininga pagpasiplat sa aton mga talulopang doon nga mga balita nasyonal, balita international. Kag of course, ang aton man sining nga mga talulopang doon nga mga balita diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Pero antes na maabyan, medyo nagagoom-goom ang aton sinitsyempo. May aras ang pag-ulan-ulan, pagpuro panilithi. So halong gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, nagay gid kamo ka pasulay-sulay sa talithi kay posibleng tunaan ina sang trangkaso, no? Mayo pagani kuno kun mabasa ikaw sang nagabubo nga ulan, sang sa mabasa ikaw sang tulo talithi lang, kay sigurado masakit gid ang imo ulo kag ang imo sining kalawasan, no? Which is mga simptomas ang trangkaso. That is why magluwas nga halong kita maabyan, dapat mabakod gid ang aton sining immune system. Siguruhon nyo gid nga kada adlaw may ara kamo maabyan sang Mighty C, no? Balon gid kamo sang Mighty C sa inyo sining bag sa inyo sinibulsa kung diin man kamo magkadto kay para nga may ara kamo sang matumar, no? Kag para nga mangin mabakod ang inyo sining immune system. Hindi kamo dali nga tapikan sang mga balatian, ilabi na sang trangkaso. Kay ikaw ang naka-Mighty C. Gani kung gusto nyo mangin healthy, mag-Mighty C. Kaya siyempre, kung medyo medyo matulutugnaw ang panahon, kami man magpa-init-init, no? Magatimpla na sa mainit nga kape, ang pinaka-healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ang kape na hindi lang basta kape. Bago din mabiyan, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Kung may mga diabetes ka man, hindi ka man magkabalaka. Okay, ang DTX Coffee Mix, why nag-trigger sang diabetes, kundi nag-bulig pagani para nga mahagan-hagan ang aton sining diabetes. That is why kung ikaw may diabetes, kag nagkabalaka ka nga, hindi ka pangapi, no? Kay puros lang subong ang kape, do puros lang kalamay. Kag kung matamaan ka ti diabetes gid ang imo sining abtan. That is why para malikawan ini mag-Klinika DTX Coffee Mix. Alas 4:40 oras mga kaki-5. Sa aton mga talulopang doon nga mga balita subong sa palibot sang pungsod. Ang Malacanang, lagi kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nag-administer na, no, sa pagpasumpa
sa bagong chief sang Presidential Communications Office o kung PCO nga si J. Ruiz, isa kaanay photo broadcast journalist. Kag ang PCO Undersecretary si Attorney Claire Castro, isa ini ka mabyan ka vlogger man, no? Si Attorney Claire Castro, kag at the same time nagaprograma man sa radyo. So isa siya sa nangin kabahin karon sang gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang PCO Undersecretary. Samtang sa pihak nga bahin, bad news na naman para sa aton sining mga motorista. Dahil umpisa buwas mabyan, magasaka na naman ang presyo sang gasolina, diesel kag kerosene. Nagligad to ang pagbanta mabyan nga daw may aras sang sang mixed adjustment. Kung sa lingon may aras sa may pagsaka, may aras sa magadubo. Pero this time, base sa ginpagwa karon mabyan nga advisory sang mga oil companies, nagapakita diri mabyan nga pagsaka ang movement tanan, no, sang presyo sang gasolina, diesel kag kerosene. Ang gasolina magasaka sang 70 centavos kada litro. Ang diesel magasaka sang 40 centavos kada litro. Kag ang kerosene magasaka sang 20 centimos kada litro. Kaya mo na, no? So before mag-take effect ini alas 6 basaga, medyo ka na kamong daan, patughong na daan. Dahil iawat pa ni mabyan ang 70 centimos, no, nga pagsaka per liter sa gasolina. Kaga 40 centimos naman kada litro sa diesel. Sa pihak kabahin mabyan, isang pagid ka talulupang doon man nga balita nga ginalan to mabyan posible election related ang insidente ining pagluthang sa Vice Mayor sang Dato Piang Maguindanao. Samtang ini ang naga-deliver, no, sang iya sining pagpamulong-pulong sa isa ka event sa Ila Banwa dito sa may Dato Piang Maguindanao. Si Vice Mayor Umara Samama ang nagahambal, no, nagahambal sa ibabaw sang entablado sa ginapatigayon nga pagpanagtag sang ayuda sa mga pumuluyo alas 10 kay na sa aga sa Barangay Magaslong sa Dato Piang Maguindanao. Ini siya mabyan ang gulpi lang agin tiro kag napilasan. Mayo lang kay hindi way mapuruhan. Giloy man siya nga nadala sa ospital. Kaya ginapahig nga yara na sa establing kondisyon ining busy alkalde. So gina-investigahan pa karon mabyan sang aton sining mga otoridad kung bala ano ang motibo kag sino ang posible suspect no nga nagaluthang sa nasambit yang Vice Mayor sang Dato Piang Maguindanao. Hindi ayhan kon ini no ning parte naman sa politika. Ito Vice Mayor tapos may ginapatigayon nga nga pagpanagtag sang ayuda sa mga pumuluyo. O nagahuro ang balgid. Pero pilang may naglupok. Pag naigo ini siya mabyan. Sa iya sining nga lawas pero hindi man gid fatal. Dari ini siya nga gindala karon sa ospital. So sa Maguindanao ini natabo sa Dato Piang Maguindanao mga kaki-5. Sa pihak kabahin mabyan, buwas nga adlaw, Pebrero 25, no? Anibersaryo, 39th anniversary sang EDSA People Power Revolution. Natabo sang 1986. Nangin resulta mabyan sa pagpanaog sa pwesto ni former President Ferdinand Marcos Sr. Tapos nga nag-alsa ang mga pumuluyong Pilipinon
dito sa kalabaon sang IDSA. Ang IDSA People Power Revolution mabiyan ginakabig nga pinakamalinong, pinaka-peaceful nga revolusyon sa bilog sa kalibutan, sa kasaysayan sa kalibutan, kay waigid sa may nagdanak nga dugo, no? Despite mabiyan may ara sa mga militar nga nagabarikada sa mga pumuluyo nga nagamarcha kag rally, pero waigid mabiyan sa may nag-agay nga dugo. So muna nga ang iban mga nasyon gusto man nila pamarisan ining klase sang revolusyon natabo mabiyan diri sa Pilipinas, pero daw waig pagid, no? May mga kasubo man sini, may mga insidente man nga nag-aalsa man pumuluyo sa iban nga pungsod, pero may mga kwagid, no? May mga casualties, may mga pagtiniruhay, bombahanay nga nagakatabo. Hindi rin sa Pilipinas way matabo, no? Nga pagpangharas or pagpang-atake sa mga rallyista o sa mga nag-marcha nga mga katawhan. Nag-inline sini mga abyan. Umalin sadto sang 1986, 87 hasta sang mga nagliligad nga mga tinuig. Natural IDSA People Power Revolution ginakabig na ini siyang holiday diri sa aton sa Pilipinas. Basiringon way isang obra, way klase bilang pagdumdum abyan sa isa ka maragtason hitabo diri sa aton pungsod Pilipinas. But this time, sa idalom sang pagpamuno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagpagwa si PBBM sang Proclamation number 727 sang nagligid pa ning Oktubre pa lang gali, no? Naging pagwa niyan ini nga nagadeklarar nga ang Pebrero 25, 2025 isa ka special working day. Bot sa dingon may klase, may trabaho, pero depende sa mga kwan sa ila sini nga mga tagdumadahan sang natungdan nga mga establishmento or mga bulutuan, doon mag-deklarar sila sang nga may klase man, no? Pero despite sinimabyan, may pilaya ka mga bulutuan nga nag-deklarar yang waay sila sang klase, suspended ang ila sini nga klase, especially dito sa Metro Manila. Because ngati para sa ila isa ini ka malahalon nga bahin sang okasyon nga part sang aton sining kasaysayan nga hindi dapat pagkalipatan. Muna nga bilang pagdumdum, ginatagaan nila sang ligwa ang ilang mga estudyante, mga empleyado nila na ma-celebrate ini lagi sa pagkansilar sang ila siniyang mga bulutuan or sang klase or trabaho, no? Pero may ara naman niya mabyan sa pila ka mga bulutuan, especially diri sa aton sa siyudad sang Iloilo, na may area sang kwan sang padayon ang klase, no? Just like sang WVSU, ang West Visayas State University nagpagwa mabyan sang memorandum nga may ara man sila ya klase, no? Ang rason diri mabyan sang WVSU nga bangod nga sa mga nagliligad nga semana may mga long weekends na konsiderin apektado ang klase sa mga estudyante. Okay, siyempre kung may mga suspensions of classes, may mga activities, may mga events, no? Ang number of classes naganubo man. Kag ang pagtuon sa mga estudyante, ang iba sini nga mga learnings, no, mabuhinan man. Bangod sini mabyan nga rason ang WVSU despite sang People Power Revolution Anniversary, magpadayon man sila sang klase, no, buwas.
Sumayban man niya nga mga universidad diri sa Iloilo nga mag-upod man sa pag-suspend sang klase. Samtang sa Piha Kabayan Maabyan, baw ari panginbulahan sa aton diri nga mga ka K5. Especially kay K5 Anjo Salmorin, kag sa aton nga area manager K5 Reyes Piha Umalay, na nakuha naton Maabyan ang first place sa Globe Media Excellence Award o kon GMAA. 11th GMAA. So first place kita no sa ato ni entry nga pandemic story ang Tiki Kong Lula. Yung Globe Media Excellence Award Maabyan, isa ka pamaagi no sa pagkilala sa mga katapos sa media sa pagwa kag himo sa mga sugilanon, mga istorya nga makahatag sa inspirasyon no sa aton sini nga mga tagpalamati kung subuman sa mga tumanan-aw kung sa television kag sa mga bumalasa no sa patag sang print media. Alas 4:52 ang aton sini oras mga abyan. Standby, magabalik kita sa dili gid lamang madugay. Magata kita sa pila ka mga pagpahanumdom. Kag ang pagbalik naton ang mga reports na sa aton mga K5 reporters sa mga balita nga ilan natipon subong hapon. Standby. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakot sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako through the leadership of Dr. Min Uy
Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako. And the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Nag-umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko dito sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang
kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imong mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of grey, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together we are get the party burning. And together we are the evening solid. To the sky, and let's open wide your hearts really fight, and the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, bloggers, and everyone who's equal to program us to where our
ka K5 daw kadasig lang sang tiyempo. Palakpak niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga photo tanon, hindi niya pagpapayan. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeja Umalay. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5:11 na. El Castigador. Pabalik mabyan sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Inigabay sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa kaluan sa Klinika D3 Bio, Virgin Coconut Oil nga may D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon kag para makalikaw kita sa dengue kay subong nagataas naman ang kaso sang dengue, sigurohon ninyo nga naka-Klinika D3 Bio. Hindi nyo na paghulaton pa nga nalatnan ka na or natapikan ka na sang dengue. Kundi dapat samtang wala pa bakuran na ang imo sining lawas nga makabato kontra sa dengue, mag-Klinika D3 Bio. Sa diligid lamang madugay mabyan aton pagabatunon ang mga informasyon, mga natipon nga balita sa aton mga K5 reporters. Check natin mabyan si K5 Kim Kaloyok sa report. May kantanan sa sila ka mga bulutuan diri sa siyudad sang Iloilo ang nag-deklarar sang class suspension. May kantanan sa ika-39 nga anibersaryo sang People EDSA Revolution. Kaga siyempre may araman sang nalista na no nga kaso sang napatay sa dengue no diri sa aton sa siyudad sang Iloilo. Amuli ganing hambal nato no sa mga kauturan naton. Subong tiyempo, ulan-ulan, may bisan na mainit, may ara gyapon sang mga lamok nga carrier sang dengue. That is why gina-remind gid sa aton pirmi mag observe sang 4S para malikaw naton ang dengue. So check naton mabyan ang mga natipon nga report ni K5 Kim Kaloyo. K5 Kim, please stand by. K5 News FM, Kampiyon Report. Yes, K5 Sunny, inline buwas nga adlaw no sa aton sining commemoration no kon pagdumdum sa ika-39 nga EDSA People Power Revolution ka K5 Sun. May pala ka mga eskwelahan diri sa may Iloilo ang nag-declare no sang suspension sang classes. Ang iban rin nag-declare sang alternative delivery mode. It means nga hindi sila mag-klase sang face-to-face pero may pila ka mga set of activities nga paghahimuon no pwede online or pwede modular ang K5 study. So regarding naman diri, ang una diri nga nag-announce ang suspension of classes or class suspension amo ni ang Central Philippine University o kon CPU diri sa may area sang Haro ka K5 Sun. Kag ang nagsunod naman diri ang Western Institute of Technology upon ining WIT sa may area sang Lapas. Kag amo man no ang Angelicum Iloilo ka K5 Sun sa area man sang Haro. Meanwhile, ang University of the Philippines Visayas sa UPV sa Miagao, sila man no ang magapatuman sila sang alternative delivery mode. That means just like what I've said, nga wala tod sang klase in face-to-face classes, pero may set of activities lang, whether online or modular, K5 Sunny. So in line with this, may kailangan namin no, ka mga student organizations nga magapatigayon no, sang aktibidad buwas nga daw K5 Sun, in line man no, sa pagdumdum sang nasambit ya na makasaysayan, no, nakapag-fit na sa aton sa kasaysayan K5 Sun. So,
may mga brutuan diriya sa aton sa especially mga private schools no nga mag-cancel sila sang klase despite sa sining ginpagwa nga direktiba sang presidente nga may arayas nga special working day no buwas nga adlaw K5 Kim. Yes, ka K5 son, no? So, ginahulat pa ni naton ang iban pag niya mga universities base bala within this afternoon, no? Or base magigagaw karon sa gabi ang pala ka mga eskwelahan. So far, subong, 4 pa lang ni ang nakuha naton nga data nga nag-cancel sang classes nga posted man sa ila sa nga Facebook pages ka K5 son, no? Pero nag-post man din ang Western Visayas West Visayas State University ka K5 son with Sumin campus sa La Paz nga hindi sila yang mag-cancel sang ilang klase. It's because may serye na sila sang tawag na activities nagligad nga wala sang klase ka K5 son that maybe it could affect no sang ilang sining mga schedules or set of activities nga dapat ipatuman ka K5 son. Itibwa sabi nga adlaw ka K5 son magapatigayon no sang pagmarcha man ang pila naton ka mga nagkalain-lain nga cause-oriented groups alin dira sa may area sa UP Visayas sa K5 son dara lapit sa may San Agman K5 son ni kaga halin man sa may West Visayas State University padulong niya sa Iloilo Provincial Capital or sa Capitol Grounds kay maghiwat sila dira no sang ila sining program. Ang ilang kausa is of course to remember sa mga sacrifices sang nag-join diri sa 1986 EDSA People Power Revolution and of course no ang ipautwas man kag ipabutyag ang mga problema sa subong sa aton sining community or komunidad naton kay K5 Sunny kay according di kanino sa pila naton ka mga naistorya nga mga miyembro kag tagapamuno sa mga student organizations diri sa Iloilo na makitaan nga ang mga problema sadto makitaan man sa gihapon subong or ma-experience man naton subong ka K5 Sunny kag ako gid ang ila sini nga pagrespeto sa mga eskwelahan nga despite gani no nga wala nag-declare yang holiday ang aton sini nga Malacañang kun aton nga presidente gina-treasure sa gihapon sa mga amo nga mga universities or eskwelahan ang EDSA People Power Revolution wherein no nga nakatatak na sa aton nga kasaysayan. Sige. So anyway, kada tuig naman lang K5 Kim humarin sang pag natabo ining EDSA People Power gina-celebrate ini siya no kag isang klase kag may mga aktibidad gid no may kantanan sina nga ginapatigayon just like sa mga cause-oriented groups nato nagahiwat sila sa mga rally no nagaparada para man ipabutyag ang ila sining mga hibubunot man no sa aton nga gobyerno parte sa angot sa sining makasaysayan nga hitabo sa aton pungsod K5 Kim. Among the K5 son according to kani sa pila ka mga organizations nga dako man ang papel sa pag sang collective efforts or collective voices sa K5 son amo na gapatigan sila sang ticket protest or mga rallies dako man na ang contribution sa community kay may mga kausaman sila nga ginpanawagan sa una na napamatian sa mga nagapungko sa aton nga gobyerno o mga lideres sa K5 Sunny na nahimuan sang lahi or naamen o kung ano man dira ka K5 Sunny nahimuan sa paagi sa mga ara sa posisyon ka K5 Sunny. So just like what they've did no or what they've done sang tawag na sang una sa EDSA dako man ang importansya sa gihapon no once nga ang mga tao na mismo ang naghahambal they have the same thoughts they have the same comments sa aton sila nga gobyerno pareho sila sa ginapabutyag probably dra mo mahambal nga amo na gid man ang ila experience subong sa Pilipinas amo ning issue that needs to be addressed ka K5 son. So normal na K5 Kim anyway nagapakita lamang ina no nga buhi ang demokrasya no sa ato sa nga pungsod kay ti hilway kita nga makapabutyag or makapalabot sang anuman nga mga hibubunot sang aton mga pumuluyo K5 Kim para sa aton sining nga gobyerno. Yes, kay K5 son. So, ka-invite man ng mga grupo nga ni K5 son na mag-join sa ila. Bukas nga daw ng mga 2 p.m. may event sila dira sa may Capitol Grounds. So, kung sino, for example, ang mga sang una nga mga nanay, tito, naton nga nakahinabot sang una sa EDSA People Power Revolution kag gusto ba lang
iriminis or idumdumon kaga matyagon liwat ang mga na-experiencehan nila sang una nga mga pagsakripisyo kay 5 son. So upod ang mga kabataan subong or mga lamharon nga may mga dalain-lain man nga mga kausa kay 5 son dito pwede gyud sila ka-join was nga adlaw sa may capital. So bantayan naton boss, I check naton boss dira sa may area or sa may Capitol grounds kung ano ang mangin set of activities nila, pamatian man naton kung ano gid ang ila sining hibubunot kay 5 son. Sige. So anyway, magwas na Kim, K5 Kim, no, may mga information pagid kita no nga diri sa aton sa syudad sang Iloilo do may ara naman sang casualty no sa bangod sa dengue, K5 Kim. Yes, kay 5 son according na sa report ni kay 5 Jenny sa Iloilo City Hall, mayara na sang casualty diri sa dengue, amo na ang sa bilog man ganit nga Western Visayas, sa nagkalain-lain diri nga mga tawag na nga mga area, mga provinces sa Western Visayas, amat-amat naman nga nagasaka ang kaso sa dengue. That is why ang aton man sila nga Department of Health o DOH ang naga-take move man, no, nagahimo man sa mga inisyatibo nga mahagan-hagan ang kaso sang dengue kay 5 son. Kay subong daan, mabatyagan man nato no, may experience naton nga naga-inulan-ulan, tugaman no sang shear line, tawag na ang kaisa ang mga flower pots nato nakatiwangwang mga ruida dira na pwede tinaran sang tubig. So amo na subong no diri sa may Iloilo City according diri sa report ni kay 5 Johnny from Iloilo City Hall nga mayara sang casualty na kita diri sang dengue, and we have over 100 cases no sang dengue sa Iloilo province. Sa amuman kay 5 son nagasaka ang kaso sang dengue. And ang nagana remind sa aton sila nga mga otoridad nga dapat kita mang limpyo kita sa aton sila nga mga usahan, maglimpyo kita sa aton nga mga area, sa aton nga panimalay. Iti may pilaman actually no, diwat-iwat man ang ginapahanumdom sa mga otoridad nato na mo nang pagsuksok sa malaba nga panapon gamit kamo dra moskitiro kung magtulog. Usually amo sa mga umao, so naka 5 sanit, iba na gani gapang gapogging or pwede man na pangdabo ka kay 5 sanit, especially para ka man sa umang wala man may apektuhan yung mga total balay kay 5 sano. So subong may pila ka mga tikang ginaton sining city government, ang provincial government, kag ang national government naton para maganhagan ang kaso kay 5 son kag hindi kita magparehas bala sa iba niya mga tawag na mga regions or iba nga mga local government unit nga grabe pagtaas ito sa kaso sa dengue. That is why nga nag-declare sila sang outbreak kay 5 son no. So subong ang latest update kay nagahingi man sila sang bulig sang publiko nga maging responsable kag maging matinlo sa ila sinitad sa ka mga panimalay kay given sa mga eskwelahan gani nung ginakampanya man subong nga magpatigayon sang fogging kay 5 son, magpatigayon sang pagpantinlo kay syempre ang mga kabataan most of the time dira man sila nagatindera sa tawag na sa eskwelahan kay 5 son, to expose man sila dira kung damo lamok or damo dira mga triggering factors in order nga makakuha sang dengue. Probably basi makuha nila sa eskwelahan o kung hindi sa eskwelahan maybe sa community or sa ila balay kay 5 son. Sige. So anyway, madamo gid salamat kay 5 Kim kay actually no ang aton sining mga LGUs no mga chief executives way man actually kulang. So pag pahanumdom sa aton sining mga pumuluyo sa pag upod kag pagpakigbahin sa mga ginahimo nga mga tikang para matapna ining dengue no. That is why ara naman na sa mga pumuluyo no gina-remind taman ko ginasulit-sulit nga ini nga kampanya hindi lamang niya obligasyon sa aton nga gobyerno kundi obligasyon ni isang tagsa-tagsa ka mga puluyan na kay 5 Kim. Yes, kay 5 son no. So inom gid sila man sang ditribayo kay ang ditrabayo kay 5 son no may antiviral kag antibacterial components kasi sarang makahatag sa proteksyon sa aton sa mga lawas kay 5 son. So ini nga balita nga nadulong sa inyo sa mga produkto de kalidad ni Dr. Militang Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, ang aton power trio ang DTX 500, ITC kag D3 Bio kag ni kay 5 Reyes kaya umalay nga balangga gid ang banwas sang kototan. Kay sa luwat ini si K5 Kimon tanyo kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. El Castigador. Madamong salamat K5 Kim Kaloyo sa report no.
Kaya mo to, so sa pila naton ka mga burutuan diri sa siyudad sa Iloilo, may araya sang deklarasyon nga nag-cancel sang klase sa paghatag kabuhi kag paghatag gid sang igtulopangod sa aton sinimabyan nga pagdumdum sang ika-39 nga anibersaryo sang People Power Revolution. Sa piya kabayan mabyan sa nasaling na sa patagya sang aton sining ikayong lawas, hindi tagid pagpabayaan nga madali kita nga madali kita malatnan no sang mga masakit. Isa na dira ang dinggi. Ang dinggi, isa ka baratian nga makamamatay nga kung hindi naton maagapan, posibleng tunaan sa kamatayon no sang especially kung ang biktima or ang maiguan maabyan amo ang mga bata. Ito usually mga kabataan ang igo no sang dinggi kay kung ang lamok ara lang da nagalupad-lupad way na yasang labot ang mga kabataan ano. Iba niya bisan ginakutot na sa lamok ala. Ako na way da sang proteksyon ati malaban-laban maiguan gid sang dinggi. Pero sa mga maedad na ya, may mga tigulang na iti kabalo naman niya mag tabog sang lamok. Makita jud nga nagalupad-lupad ang lamok. Iban ginatabog or hindi gani ginapang kuan ginapang ano gisan ginapang tudos, pangtudos. Ginapang lagpak. Para mabiyan nga magkalatudas ini nga mga lamok. Kasi hindi madali nga malatnan niya ang tigulang. Pero may ara gyapon no, may makuan gyapon especially kung nagatulog bala, siyempre kung nagatulog ka, makutot ka sa lamok, hindi ka man daya makakuan gid no, makaprikatar. Pero kung nagabugtaw ka lang, hindi kaya madasig nga makutot sa lamok. Pero kung mga kabataan, bisan bugtaw ya kung nagkatulog man, prone gid sila sa kagat sang lamok. That is why ang aton mga kabataan tagaan tagid sila sang proteksyon no, pinagi sa pagpasuksok sa mga malagba nga mga parapton no, nga light colored, puti abi no, especially para nga hindi abaton sang lamok. Tapos gamit man sa mga insect repellent nga mga lotion or magamit man sang mosquito net kung nagkatulog. Kag kung may araw nagali sa mga simptomas no sang dinggi, ginahilanat sang mataas, hindi na pagpabuyan-buyanan. Diretso na dayon sa doktor no, ipa-check up na. Kaya sa aton nga mga health centers, mga ospital naton, may ara gid sang insigidang makahatag sang nagakaigo nga pag-atipan para nga hindi na maglala ang nasambit iya nga baratian. Sa magpabuyan-buyan ka, hambal mo kung malang ni guro ordinaryo maraming hilanat. Pero kung maulihin na ang tanan amo gina no, maiguan gid kag posible no, magatugas ang casualty sa bata or sa sinuman nga naga-experience siya sa mga simptomas sang dinggi. Kag ang dinggi natural kung magpa-hospital ka, hindi man basta-basta no, kay kinanglan mo man sang kwarta. May ara man kita sa mga ospital nga may mga libre man, pero kung damo bra pasyente, gusto mo yang maatipanan ka dayon kag makuan gid sa maayo, maatipan sang eksakto sang maayo. Kadto ka sa arang-arang mga kuan nga ospital, kinanglan mo gid na iya sang kwarta no. Magasto. Likawan naton ina mabyan nga maggasto kita sang dako kung kita na ang magbalatian. Kaya kung magbalatian kita hindi lang na huol sa bulsa, huol pa na sa aton sining matag-adlaw nga pangabuhi. Hindi ikaw makakuan no, hindi ikaw makakadto sa ulubrahan o hindi ikaw maapektuhan inyo sining mga palangitan-an. Ang pagtuon sa imo sining estudyante maapektuhan. Sudamo lang no sang pwede mabiyan nga epekto ang pagbaratian sang dinggi or sa bisan anong klase sang baratian. That is why nga importante no nga mapunggan naton ini
pinagi sa pag tumar sang mga importante kag mga eksakto nga mga food supplements para sang Klinika D3 Bio. Kay ti ang Klinika D3 Bio barato na. Kag kung naka-Klinika D3 Bio ka, hindi ka lang niya kabatyag, no? Bisan pa nakutot ka na sa lamok, kag kung ay kaya sang D3 abi na inom, hindi ka protektado, laban-laban na igo kagid. Pero kung naka-inom ikaw, hindi kaya makabatyag, no? Hambal mo wai lang, no? Pero gali nakagat ka na sang lamok, sang clear sang dinggi, pero wai kaya maigo because naka-Klinika D3 Bio ka. Hindi wai kaya ma-hospital, wai kaya mahulan. Kaya mo na, no? So, D3 Bio. Para maabyan nga likaw sa huol. Kag mangin mabakod aton sini nga lawas. Alas 5:31 ng aton oras. Sa aton nga pagpanumbalik. Ang iban pa nga mga reports. Kag mga balita sa aton mga K5 reporters, makaligid ang dugang naton nga mga pahibalo. Kampiyon sa balita. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. At
Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sini nga mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, pero ko mati lang kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Ginaknalit ka gid nila. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang oras, Philippine Standard Time, alas 5:42. El Castigador. Pabalik mabiyan sa aton nga pagpangalagad sa programa El Castigador. Standby, dugay-dugay, magabaton kita sang dugang report. Nagikan sa aton mga K5 reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall with K5 Genie Kauyunan. Mag-aog yun ang city government. Sa sining ginapatigayon mabiyan nga simultaneous cleanup drive sang DOH batok sa Dingki. Lamang ini mabiyan na citywide, hindi lamang ni province-wide, kundi nationwide, no? Nga pagkampanya kontra sa Dingki. Sa piya kabayan mabiyan, before natin nakadtuan ng ang report ni K5 Genie Kauyunan, nagapangayo karon sa pagpangamuyo ang simbahan katoliko, ang CBCP, bisan si Presidente Ferdinand Marcos Jr., para sa madasig nga pag-ayo ni Pope Francis, no? Na subong mabiyan na yara sa critical nga kondisyon, natapos nga ini mabiyan ang na-ospital. So madamo karon ang nagapahayag sang kabalaka, no, sa sining kahimtangan ni Pope Francis mga biyan. So ang ginahingyo karon, especially sa mga tumuluong Romano Katoliko, opdan ang pagpangamuyo para sa madasig nga pag-ayo sang Santo Papa. So mo ini mabiyan ang makita naton karon, no, mga post sa social media na nagapangayo sang bugos
bilog tingob nga pagpangamuyo ng tanan nga mga tumuluong Kristiyano para sa madasig kag pag-aayo sang Santo Papa. Alas 5:45 ng aton oras, this time naka-standby si K5 Jenny Kauyunan direkta sa City Hall. K5 News FM Kampiyon Report. Kakifabsan, kadungan sang ika-39 anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. We know nga sa national kakifabsan nagpagwa si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang proclamation nga tomorrow is a special non-working holiday. Pero diri sa Iloilo City, may mga pila ka mga bulutuan as well as man sa national nga nag-opya nga wala sang klase kakifabsan. Pero diri sa Iloilo City, si Mayor Jerry Petrañas naghambal siya nga hindi siya magdeklarar sang holiday ka K5 Sun because nga ang People Power or ang EDSA Revolution ka K5 Sun ang hindi pula ang iyang marka sa kalendaryo. When we say nga hindi pula ang iyang marka sa kalendaryo ka K5 Sun is that hindi siya ma-consider nga holiday, unlike di ban nga regular holiday ka K5 Sun nga pula ang marka sa kalendaryo. So according to Mayor Jerry Petrañas nga he will be held liable if mag-declare siya tomorrow nga holiday sa Bugos ng Iloilo City bingod dari ka K5 Sun no work no pay mo si Mayor Jerry Petrañas go ng sokton sang mga empleyado ka K5 Sun. So ging depensahan man ti K5 Sun ni Mayor Jerry Petrañas ang nangin na desisyon ni former or ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. rason nga wala siya or wala gin-declare nga holiday ang EDSA People Power Revolution. According to Mayor according to Mayor K5 Sun, nagamba siya nga ti desisyon na iyan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kumbaga may jurisdiction siya, otoridad niya nga isa ka makasaysayan nga petsa or celebration nang hindi pag-declare nga holiday ka K5 Sun o kung non-working holiday. Unlike example man ni Tranias sa K5 Sun nga charter day ka K5 Sun, hindi siya regular holiday. Every year nagapasa na ang syudad sang Iloilo sang kumbaga request sabi ka K5 Sun tapos kapagwa lang na sang presidential proclamation. Amo man na ka K5 Sun sa EDSA People Power Revolution. Kumbaga desisyon na sang presidente kung i-declare niya nga holiday o kung hindi ka K5 Sun. So hindi siya sining abing regular holidays no nga nalista sa list of holidays diri sa aton sa Pilipinas no kay kada tuig may mga list of holidays kita K5 Jin no usually ka K5 Sun ang holiday na balanta Independence Day sa June 12, Labor Day sigurado pula ginaya Labor Day, National Heroes Day, ang Christmas, Bonifacio Day, Rizal Day. Ang araw ng kagitingan, mga muna bala ka K5 Sun ang mga holiday gidya nga nakapaskil. Good Friday, Holy Thursday. Ang kumbaga na ara na gid bala ka K5 Sun sa constitution naton nga regardless man kung sino ang magapong kung presidente, those said celebration ay considered holiday gidya automatically ka K5 Sun diri sa may Pilipinas. So ang February 25 why saya ma-regular holiday pa but lingon every year gina-declare lang na isang presidente kung na holiday or hindi, no? Yes, okay, Fabsang. Ang maginahaman na prerogative sang presidente kung i-declare sini nga holiday o kung hindi ka K5 Sun. Ti mabalaan tamandaan based on history kung ano ang rason nga EDSA People Power Revolution kita ka K5 Sun mo ti because ni nga luyag sang Pilipino nga or publiko nga patalasiko na gidi ang rehimeng Marcos which is ang amay sa nagapungkong presidente sa karot kay K5 Sun. Ara na kumbaga hindi ta na kinalan pa ihambal pa no kung ano ang rason. Natural kumbaga prerogative sa presidente kay ti siyempre involve ang ila pamilya. Ti kumbaga
kalain man na nga memory para sa ila ka K5 son. Ti as a president, basi may mga hidden nga ginatinghuan niya nga for 6 years hindi pag-celebrate ka K5 son, basi malimtan lang man ako padayon ka K5 son mo. Ti mo na nga iban nga mga eskwelahan ka K5 son tomorrow ang wala sang klase kag may mga may mga patigayon sang rally ka K5 son sa pila ka bayan sang Pilipinas as well as man diri sa Iloilo City kag sa province sa K5 son. Tigway man sa nagapugong sa mga kauturan naton nga maghiwat sa mga rally kay siyempre part man na sa aton nga mga kahilwayan diri K5 Gini. Yes, good to K5 son. No? Ti amo na ang nasa nagabantay-bantay ti may opisina ya kag may klase buwas nga adlaw diri sa Iloilo City. Sige. Ti ang ang aton nga city government paano sila mag-ugyon sa sining ginahim ihiwaton nga kwan nga national clean up drive? Okay. On the other hand naman K5 son ang City Health Office naton together with the city government mag-augyon sila K5 son sa simultaneous clean up drive batok dengue nga patigayunon subong adlaw K5 son subong nga hapon sang Department of Health K5 son because nga nakita sang DOH nga taas na ang kaso sang dengue sa bugos ni Pilipinas so ginahingyo niya K5 son ang bugos nga mga local government nga mag-join sini. So sa Iloilo City nag-join sila ka K5 son so ginahingyo man sa nga CHO ang 180 barangays diri sa Iloilo City nga mag-join ka K5 son kay according to Mama Diaz, ang officer in charge sang City Health Office, nga diri sa Iloilo City K5 son, amat-amat naman nga nagataas ang kaso. So, from January until February 24 K5 son, yara na sa masobra isa kagatos ang kaso sang dengue K5 son, kag isa na ang na-record nga napatay. So, as early as this sa K5 son, no, nga makita na nga nagaamat-amat na taas. So, dapat K5 son, subong pa lamang manginhabit na sang mga publiko nga dapat manglimpyo gid ka K5 son kay as to words gid mismo ni Ma'am Diaz ang hambal niya nga kung permi kita manglimpyo or ugalion naton nga manglimpyo kung malimpyo aton palibot wala sang lamok kung wala sang lamok wala sang dengue. So kagina ka K5 son alas 4 sang hapon nag-umpisa ang simultaneous clean up drive sa bugos ng Pilipinas sa K5 son kag isa ang city government sa nag-join ka K5 son. Kag sa aton nga pagkabalo K5 Gini nga hindi lang ni subong nga Lunes no daw himuon ni siya nga every Monday. Dapat dululungan nga magpaninlo ang aton sini nga mapumuluyo para nga malikawan kag matap na ining pagduging no kag pagtaas ang kaso sang dengue. Yes, agdiri ganing ka K5 son no, sa city government sa pagdumdum naton do kada Sabado ni ka K5 son. Kita diri nga Saturday habit. Saturday habit kag nagapanglimpyo man ang mga kada barangay ka K5 son last year na tandaan naton. So at least sa K5 son every Saturday, every Monday nagapanglimpyo kita para hindi na damo bala ang kaso sang dengue ka K5 son subong nga nagatupa naman ang maulanon bala nga katsyempo ka K5 son. Mayo man ni gani no kay para at least dululungan bala makitaan mo sa bilog nga barangay daw sa ano bala nga tanan-tanan binuligay paninlo no. Kag magluwas pa sinay K5 Gini hindi lang ya hulaton naton ang Lunes nga adlaw no. Dapat adlaw bisan sa aton lang kaugalingon nga tagsa-tagsa ka panimalay no. For example sa isa ka barangay tanan-tanan nga mga pumuluyo sa ila tagsa ka balay nagapaninlo natural may ara gid sang maayong epekto no. Pero kung for example isa lang di ka panimalay nagapaninlo adlaw-adlaw pero sa iba naman niya nga mga panimalay wa ay man niya sang gapaninlo ti daw wa ay man gyapo no. Ang lamok yan galupad man lang niya kun diin. Actually ka K5 sana mo na no nga dapat kung maglimpyo kita at least nga ano taman ang tupad balay ta ka K5 son kaya karon na naglimpyo kita tapos ang tupad balay ta wala ang lamok nag-transfer lang man sa ila ka K5 son amo na nga dapat bululigay kita ka K5 son sa pagpanglimpyo good man balang hindi na magdamo ang lamok kag ugalion tagad ka K5 son nga limpyuhan gid ang aton nga palibot kag hindi kita mag-stock sa mga tubig nga sarang mabalayan sa
sang lamok K5 Sun. Sige, sumadamo din salamat K5 Jenny. Sige, K5 Sun, ining update ng gikan sa Iloilo City Hall ang ginadaron sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikanda na ka-detox kapag ni K5 Ray Espeja umalay nga palang agid ang banwa sang pototan. Report na gikan sa Iloilo City Hall ini sa K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report El Castigador. Madamo salamat kay 5G ni Kauyunan direkta sa Iloilo City Hall sa report, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Hindi na naton paghulaton pa, no, nga maglabi pa nga magtaas kag magluntad naman ang outbreak sang dengue diri sa aton sa Iloilo. Dapat nga binuligay Nanging responsable kita sa aton tagsa-tagsa kapanimalay. Magpaninlo gid adlaw-adlaw. Chikero naton makuan marana. Kahapos marana ano kita no check sa aton sini nga palibot. Kung may mga naga-stuck dira o may mga naga-stagnant dira nga mga tubig. Kung aton dayon nga ipang kuan no, kung may mga botelya dira nga may mga tubig, ipang ulaon, may mga paya dira no, pang pakulbon, mga ruida nga may mga natipon nga mga tubig, kuan pang ulaon kag pang uyugon para nga magwa ang tubig kag hindi pagtiniran pagpakitlugan sa mga lamok nga mumabiyan ang carrier sang dengue. Kung wala na kasimple pagkatapos mga basura ihaboy sa eksakto nga lugar, proper waste disposal bala no. Hindi kayo nagalinapta lang kung diin. Kasi kung nagalinapta na mga basura, hindi lang bang nailamok ang aton kontra, kundi iban pagid nga mga kwan, no, mga piste, mga sapat dira, mga ilaga, no, mga ipis, kag iban pa mabiyan nga mga kasapatan nga nagatuga iya sang mga balatian sa aton, no, nga mga katawhan. Plus pagid mga langaw, no. Mani sila, no, langaw, ilaga, ipis, mga lamok, uyon gina nila mga basura nga nagalinapta. So tipuno naton ihaboy sa nagakaigo nga halabuyan. Kasi magluwas nga matinlo ng palibot, way sang balatian, nami gidya tulukon ang matinlo. Ang way sang basura nga nagalinapta nga isang nga komunidad katahom sa mata. Pero kung nagalinapta bla, ano man, hindi mo intindihan, no? Kalaw ay gidya sang sitwasyon sa isa ka lugar nga puros lang basura nga nagalinapta. O kaya magmatinlo kita sa aton sini nga palibot para sa katinlo kag of course malayo kita sa mga balatian. Philippine Standard Time, alas 5:57. Ala na kita mabiyan sa aton sini nga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Standby na sa masunod nga pagpangalagad sa mga pagbalita. Magasunod na sa diligid lamang madugay. Nagapasalamat gid kita sa inyong pag-upod kag pagpakigbahin sa ngalan sang serbisyo publiko. Sa ngalan ni K5 Rick Surita Jr. Ini naman ang inyong alagad K5 Sunny Sarabia Punay. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakati